Ako gali si Jomar Sustento and isa ako ka-artistic director for Dinagyang. Nag-artistic director ako sa Tribu sa Lugnon for 3 years and then 2019 and 2020 for Tribu Pagidaet. I do artistic direction and training as a coach for different municipalities, for different festivals. And we do that for a living. But since of this pandemic, nag-change of career kita. Currently, isa ako ka call center agent sa isa ka BPO company din sa Iloilo. It's actually strange. Kaya kung isipon, pwede man ma-focus ka na lang sa obra mo. Pero it's something na ginatawag ka sa Dinagyang. As artistic people, as we are, kaya tagid ni ipakita ang atong nga debosyon kag pasyon kay Senyor Santo Niño nga even the times of pandemic mapakita naton sa iya ang atong pagpalangga ang atong nga pagtuo. Kung ini nga performance namon ginahalad ginamon sa iya.